This is Pinili Eye 2022, the election special coverage of Digicast Negros. Brought to you by Grace Pharmacy, United Sugar Federation of the Philippines, and Terranova Computers. Maayong hudto, ako si Danny Dingkong Lagumbay, kag ini ang Pinili Eye 2022, a special election coverage nga ginadala sa inyo sang Digicast Negros. Nga bisan diin ka man nga parte sang kalibutan kag bisan anuman nga oras ikaw updated sa mga hitabo diri sa Negros kay mantanan inyo na makita online. Kita man mabatian sa FMR 91.1 gani tutok lang. Kung kamo mayara man sa mga photos and videos sa mga ihitabo dira sa inyo man mismo, pwede man ninyo ma-share sa amon diri sa amon nga Facebook page para man kita tanan ang magabantay sang aton nga boto. Gani sugod na kita sa at nga mga balita and highlights sa ini nga oras. Nagboto na kaina si Bacolod Mayoralty candidate Albi Benitez sa Mandalagan Elementary School. Aton karon kamusahon ang sitwasyon dito. Kaupod kay Nico Delfin live. Nick? Yes, Dani, mga 15 minutos lang kitang nagligad, no? Kag nakabiya na si Bacolod City Mayoralty candidate Albi Benitez matapos man nga makaboto sa iyang presinto diri sa Mandalagan Elementary School. Mga duhaman ka oras kay na Dani nga naghulat sa linya si Benitez, tugtob nga nakasulod sa precinct number 655 kag nag-cast sa iyang boto. Kay na madamo man sa mga supporters niya, kagiban mga kalabanan diri mga botante nga nakakuha man sang tiyempo para maka selfie, no, sa kay Mayoralty candidate Benitez. Antes pa man siya nga nagsulod sa polling precinct. Na interview ta kay na Dani ang pila lang sa mga supporters niya, no, nga nakibot sang magpila sa upod nila si Bacolod City Mayoralty candidate Albi Benitez. Mayara kita Dani sang interview sa kay Mary Grace Bulgado, isa sa mga botante. Kag subong man ang interview naton kay Mayoralty candidate Albi Benitez samtang wala pa siya kay naka-cast sa iyang boto. Pay. Gaman. Kay nabatsagan ko ng pagbag-o sa syudad sang Bacolod. Pagmagin si Sir Tutupad ko, super excited na ginja do, hindi na ko gani kabalo kon paron ko na lang upod sa iya. Kaya tani nagambal siya before, ako na lang naglinya para sa iya. Agaan ko basta. wala mo na-expect na matupad mo siya? Wala siyempre. Siyempre makihi ko pala. Naka-picture ka na? Oo, kapapicture na. Dream come true. What's the experience while lining up along with the other voters? Kinananta ko nga daw ano, no? Kinananta sigdasigon siguro ng ano. Oo. Ang taon ta? Kaya yung tao, isa din. Ano subong Kaya nabatsagan mo, nataot ako sir? na sa guwa eh. Anong nabatsagan mo, subong? Well, kita ta nga tao daw seryoso man. At least they're voting for their future. So namin exercise kit sila sa constitutional right nila. While you're set to vote, kamusta man yang anong gina-expect mo, sir, as we go along for this election day? Well, hopefully peaceful naman na ito ng election. You know? So far, lima lang daw galinya malang tao. Dani, kay na kung na-present naton earlier pa ang pila sa mga botante, no, halin diri sa gate mismo sa Mandalagan Elementary School. Tanaw naton sobraya sa tunga sa kilometro ang pila, pero subong kung makita nyo matulotawhay na matapos nga nagkanay na, no, ang kadamuon sa mga botante nga nagasulod diri sa polling area diri sa barangay Mandalagan. Magluwas sa tuman kadamo ng mga botante nga nagdagsa kay na diri, wala man sa iban pa nga problema, no, nga kasubong na eksperyensyahan sa iban nga mga polling center, kasubong sa diferensya sa BCM. Ang pagpatuman lang kay na
sang social distancing amo ang ginpasiguro sa pagbisita man o pag-check ni BCPO Director Police Colonel Joseph Martir diri sa Mandalagan Elementary School. Sa karon dani tulutawhay na kag may kutob alas 7 ng gabi nga oras no kag tinion ang pila pa ka mga botante nga wala makaboto para magpadulong diri sa Mandalagan Elementary School kag sa iban pa nga mga polling center nga gintala na sang COMELEC diri sa Bacolod. Para sa Pinili-Ay 2022, ako si Nico Delfin para sa DGCast Negros. Dani? Madamo nga salamat, Nico Delfin. Sa iba naman nga balita, personal nga naglibot sa mga polling places si Bacolod Acting Elections Officer Revo Sorbito kag namutikan gidman ang kabudlayan sa pagpatuman sang physical distancing. Suno kay Sorbito, wala man sang tawo ang COMELEC nga magapasiguro nga matuman ini. Gani wala mapunggan ang pag-ikit-ikit sa mga nagapila nga botante. Namutikan man ang tuman kapaang ukon kay init nga temperatura, rason nga ginaabisuhan nga magdala sang tubig nga ilimnon kag sa mga may edad labi na nga maghalong. Sa kinaandaman naman or sa kinaandan naman, nakabaton man sang reklamo ang COMELEC sa mga nadula nga ngalan. Paathag ni Sorbito kung wala naman gid ang ngalan sa listahan, laban nga na-delete bangod nga wala nakaboto sa duha ka sunod-sunod nga eleksyon. Madamo sunod sa iya ang nagpadulong sa ila taratapan para ireklamo ini. Sang kahapon naman, madamo sang aligasyon nga vote buying nga nabaton kanday Sorbito pero sa ila nga pagpadulong, wala man sa nagatindog nga tagareklamo bisan ebidensya gani wala man sang may napakita or nagpakita. Sa pihak nga bahin, launa sini nga udto maga-convene ang Board of Canvassers sa Government Center. Hindi pa mapatod kung ano oras ang pagsugod sa canvassing, bangod nga tubtub mayara man sang bumuluto sa 30-meter radius sa polling precincts las 7 sang gabi ini sila iga-accommodate. Wala pa man sa mga tubor ka to, masih mga tudlo. Bali may complaint gid man kamo sir nga Damo kagapon since the morning damo. Gangay ko to mo ako galing kiti kung may complaint. May may action kita kay kita naman basulon nga white na aksyonan. So katuan ta wala so ginablatter lang sa pulis nga mo naging katuan and then wala. Kagi tapos sa mga ginagawa 3 AM na. So ginkatuan sir, mga pilayan ka complaint sir? Damo sa bilog lang adlaw, damo As in more than 10? Damo as in kada dugay may messenger, may text, may tawag. So gina-verify nyo pero Gina-verify talaga. Galing kay ti ang problema paabot, mga nani mo mas man, di mas way mas mga tindog, way mas mga maaka sa complainant or bisan witness. Ato naman karon hibaluon ang latest development sa pagpaniro sa isa ka manunudlo sa Himamaylan City, Negros Occidental. Bispera sang adlaw sang Pinili-Ay, upod kay Romeo Subaldo live. Roming? Dan as we speak, no, samtang nag-usap mo sa live update, may nagkakatabo sa karon na meeting mismo sa sulod sa likod po sa Himamaylan City PNP between the Philippine Army kag sang PNP. Parayon sila nga ginaistoryahan ang natabo kagabi nga insidente galing ginasilig naton nga pagpaniro sa isa ka teacher diri sa may barangay Karajuan sa Himamaylan City. Kagapon mera nakadasa na deploy diri nga mga manunod mga Philippine Army nga katapos ng Philippine Army, but today may before nakikita nagsunod sa aton nga live may nag-abot nga isa ka opisyal sa Philippine Army. We have to get his name, wala ko pa siya nakuhaan kay nagkaingagaw sa sunod ma-attend meeting kag ang hepe sa Himamaylan PNP as we speak hindi pa makatubang sa aton kay nagkapadayon man ang meeting nila sa regional director sa PNP sa Region 6 kay ini may kaangtanan gani sa natabo man nga pagpaniro sang kagabi sa isa ka teacher sa barangay Karajuan. Ari ka subong diri sa misagwa sang Himamaylan City Hall, makita nyo mayara pasang truck ng Philippine Army, no? Tapos diri sa gwa sa PNP, may mga tapos ang PNP kag Army nga ari diri sa gwa kabantay. Subong diri ka padayon ang meeting sa sulod. Sa madumpuman, patay ang isa ka teacher sa syudad sang Himamaylan matapos inigintiro sang wala pa makilalaan nga mga persona sang kagabi sa crossing Kalasa sa barangay Karajuan. Ini sila ang nagpapauli na kuntani sa may malabyan sila nga mga dalagko nga bato sa dalan. Pag kita nila sa dalagko nga bato, ining teacher nga kilala sa kay Mercy Miguel, nagpanaog siya sa ilang motor kay pahigad nila ang mga bato. Hinali na lang nga may nagtiro sa iya nga mga tao gikan sa kahilamunan.
ini naging rason nga pag-abot sa hospital, ining si Miguel ang giproklamar na nga patay na. Subong hindi pa makatag sa statement ang PNP kung bala election related ining insidente nga natabo diri sa Himamaylan City. Kay kinahanglan pa na nila i-confirm. That's why nga may nakakabaton kita diri information nga possible posible may matabo nga pag-abot diri sa mga may community official nga magapadulong diri subong adlaw diri mismo sa may Himamaylan City. Ang barangay Karadyoan, mga pila na ka-kilometers gikan diri kadtuan ta sa dugay-dugay para lang taon tama tong sitwasyon dito sa lugar kung di mismo natabo ini pagluthang sa isa ka teacher. We have gina-establish na pabala kung na teacher part ni siya sa mga ga-serve sa election day or hindi kaya we speak hindi pa ginato maistorya ang hepe subong sa Himamaylan people kay kasako sang mitinganay ini tungod nga nakibot ang tanan natublag sa ang tanan sa natabo nga pag-tiro sa isa ka teacher sa kagabi dira sa may barangay Karadyoan. Dan Madamo nga salamat, Romeo Subado, live sa Himamaylan City. Antes kita magkanto sa dugang pagiging mga balita, aton lang ginaabi-abi ang aton man nga mga tumalanaw diri live subong sa aton nga Facebook. So let me just say hi. We have greeters all the way from Olongapo City, Edna Sobrino, maayong aga sa imo. Thank you also. Ari-ari diri nga nagatanaw sa inyo. So bisan diin ka man makabantay gihapon ka sa mga hitabo diri sa Negros. Ari man si Alimar Oreta Palma watching from Makati. We also have here more viewers watching right here. Watching from Laguna. Hello man sa tanang nga taga Silay City coming from Edmond Ginabo. Okay, Ari Leonora Gonzalez Dioneda. Ayan, damo man sa mga pamangkot, damo man sang gusto nga i-share gani kung kamo may ara mga photos and videos nga luyag man nga i-share sa amon. You can just share it anytime sa DigiCast Negros. Yari naman sa mga dugang nga balita, may dugang pagid nga mga vote counting machines nga nagakalaguba sa ini nga adlaw sa piniliay sa syudad sa Bacolod. Para sa dugang nga detalye kaupod naton subong live si Martian Muico sa Apolinario Mabini Elementary School. Martian, kamusta dira? Hi Dan, again, mayong udto. Ari naman kita subong sa Apolinario Mabini Elementary School. Considering may reported na naman nga vote counting machine nga naguba. Way labot sa duwa dito kaina sa barangay Numanan. Pero good news, tuman ang kalipay siyang mga botante sa subong nga naghulat gid kag wala na panyaga para na makaboto kay man sinigid lang mga duwa pa lang ka minuto nagligad nag-ayo na balik ang vote counting machine nga naguba diri sa isa ka presinto sa Apolinario Mabini Elementary School nga kung sa din mga botante among mga taga-barangay 22. Kag ari ipakita naton ang video. Ari nagahulat na aton nga mga botante nga magsulod na sa cluster precinct kay man nagbalik na ang BCM nga nag-malfunction kay na subong naga-function na siya matapos ang third attempt sang mismo chairman sang sining cluster precinct kag ang ginubra nila ginakon gito mangkot kung anong ila ginubra nga nagbalik na turban kaina ang problema ko daan sang BCM sa diri amo nga ang scanner man sa gyapon pag butang kaina sa ika 107 nga vote balik kaina yan nag-andar pa siya and then mga pasado alas 10 pagbutang sang ika 107 nga vote amo to wala na siya hindi na siya pag i-read. Then ang problema ko no siyang scanner. Then sinilang mga pasado 12 mga 12:30 nag-andar na balik kag ang ginubra lang daw is ginpapawayan. So ginpapawayan pahanginan sa mga isa ka oras ang BCM kag amo ni sa ika-third attempt sa liwat nag-andar na sa balik. Bali may mga technicians di kay nga nagkadto wala nila na solvar. And then ginulat pa ang advice from the national nga technical nila sa COMELEC wala gapon but then amo to ang ginubra lang daw sa base di sa aton electoral board ginpapawayan lang ginpahanginan sa isa ka oras kag subong nag-andar na kag ari na sini nagasige na subong ang pagsulod sa mga tawo sa cluster precinct para magboto. So again ang mga maboto dire is mga taga-barangay 22. Bali, duwa na di ka cluster precinct for the barangay 22. And then sa Apolinario Mabini Elementary School mismo dahil 7 ka mga barangays ang included, nga diri sila maboto. Intra ko na lang mo silang barangay 17, 18, 21, 22, 23, 24, kag 25.
And then DC size ka mga class precinct kang ari di subong sa mga wala pa makabalo kung din sila maboto or sa mga barangay nila kung diin nahamtang ang ilang mga presinto ari di subong sa Apolinario Mabini Elementary School kag tanan nga mga VCM subong ang naga-function na. So amo lang ni kaina ang naguba nga VCM iya lang ka barangay 22 but right now okay na, good to go na kag hopefully magsigi-sige na ang pagboto sa mga botante sa diri kag bukas sila until 7 PM. Done. Partner Marcia, naghambal ka nga until 7 PM and we are already half day sa aton nga election day. Do we have any advice? You have seen so many polling precincts already. Nakita naton ang length kag traffic sa mga tawo. Anong aton nga advice nga at least at this time ara ng mga tawo in their precincts? Para sa mga wala pa nakaboto. Actually, oo. Kaina actually sang halin kita kaina sa Barangay Singkang kag aga pa lang alas 6 pa lang grabe na kadamo ang tawo. Kag subong sa aton nga paglibot sige gyapon damo sa gyapon ang nagulat ang wala nagpanyaga para lang makaboto. So as much as possible ang mga wala pa sa gyapon nakakadto sa mga presinto nila pagkatapos panyaga rekta na kay para hindi na sila magabihan kag para masiguro nga makaboto gid sila subong nga adlaw kay man wala na ta sang butuhay pa nga matabok buwas subong lang gid nga adlaw. So as much as possible be early lang gid. Kung matapos naman tanan wala na ulubrahon kadto na sa mga presinto kag magboto. That's right. Thank you so much sa liwat, Marcian Muico, live sa Apolinario Mabini Elementary School. Salamat. And kami man nagpasalamat sa tanan man nga mga supporters ang naga-comment, naga-share sa ilang mga photos and videos. Kamu man kung mayara pag kamo sang dugan nga inong share, you can just send it to us right here live sa ating Facebook page sa DigiCast Negros para tanan-tanan kita makasalbar or makabantay gid sang aton nga boto sa ini nga adlaw. Dugang pag nga balita dugay-dugay aton pagatutukan magabalik ang pinili ay 2022 ini ang special election coverage sang DigiCast Negros. Ako si Danny Dingkong Lagumbay. This is Pinili Eye 2022, the election special coverage of DigiCast Negros. Brought to you by Grace Pharmacy, United Sugar Federation of the Philippines, and Terranova Computers.